ginkumpirma sang Embahada sang Pilipinas nga nakaabot na sa Overseas Workers Welfare Administration o kun OWA ang kaso sang isa ka Ilongga overseas Filipino worker nga ginaligar nga nagutas sang iya kabuhi sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Lakip ini sa kaundan sang sabat ni Ambassador Alfonso Ver sa sulat nga ginpadala ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda. Suno sa embahada nagahulat ang OWA nga makagwang that notification halin sa Central Mortuary para sa Ilongga OFW nga si Mary Jill de la Serna Muya, tumandok sang Haro, Iloilo City. Ginpayag man sang embahada nga nagpakig-angot na ang OWA sa pamilya para sa madasig nga pagpauli sa bangkay sang biktima. Nahibaluan nga nagpadala sang sulat si Baronda sa Department of Migrant Workers sang Enero 1 nga nagahingyo nga buligan ang pamilya. Kagagod mapatigayon nga maimbestigaran ang kamatayon sang Ilongga. Una na nga nagbahayag ang pamilya nga nagapati sila nga may foul play sa likod sang kamatayon sang Ilongga OFW.